Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyonta nga nagasunod diri sa aton sining nga pangalagad. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Liwat kita nga mag-inupdanay. Tubdob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta? Ba may hangover pang ibando hindi pagid matiwasano. Tapos na pisar nga ti ang nasyonal. Why pagid man ka proklamar ginasigahom nga basi next week matapos na ini mga kaaksyon kag may declaration na sa madaog bilang presidente, vice president, senators and even sa mga party list, mga kaaksyon. Rubantayan nato na kay sige-sige ng pagkolekta sa mga data diri sa lokalya ti halos nakaproklama na mga kaaksyon kag ginapabot na lang mga close fight kon bala mag-file sang recount ini sila o kon hindi mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto katsibog na kabayon tang makatsibog na kamo parang siguradong sigurado tapos ng obligasyon. Kag sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon sa oriental side, kamusta? Okay lang sila to siguro. Way man sang problema kag kalakip man sa ato sining nga mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Guimaras sa syudad or sa mga banwa kag syudad dira sa probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan, sa Capiz, sa Clan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng aksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Preparado ng ato sining nga mga aksyon reporters sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita karon dugay-dugay diri sa ato sining nga pagpangalagad. Sa kinanda nako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay hibalon tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa mga honoraryong blas sa mga manunudlo nga nagserbis sa eleksyon ginasikaso na sang COMELEC. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon clean up drive sa mga campaign material sa palibot sang syudad. Ginmando ni Mayor Evilio Lunardia paagi sa Executive Order number 24. Sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, kapulisan sa Police Station 7, nagahulat sa desisyon sa biktima sa pagluthang bla sa Barangay Vista Alegre kung ipadayon niya ang pagpasaka sang kaso batok sa duha ka mga persona nga nagluthang sa sining biktima. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, ini may kang tanan sa preso nga may kaso rape na kapalagyo sa Talisay Custodial Facility. Kaganok po wala sang may na monitor nga grupo sa plano nga pag-destabilize bla bato kay BBM. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, LTO Ayala, formal na nga ginbuksan karon nga adlaw. Kag LFS kag anak bayan magapatigayon sang rally protesta sa kadalagan nanday BBM at kag Sara Duterte. Kag kalakip man ni follow-up tayo ni karon dugay-dugay ining sakayan pandagat lang agin sakyan sang pila ka bilog ni mga tawo ni padulong sa area sang Gimras nga katrabisiya nagkulob ini mga kaaksyon ginaimbestigahan karon sang Philippine Coast Guard kon ini nagabiyahe o kon service lamang sang mga biktima. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa driver kag backrider pilason matapos nagluntad ang aksidente sa duha ka mga motorsiklo niyo. Sa Banwa naman sang Calatrava o konsyudad sang San Carlos, babae arestado sa kasong paglapas sang Republic Act 9165 sa syudad sang San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon VJ, posible gikan sa ikalimang distrito isa ka persona sa syudad sang Kabangkalan ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso angot sa illegal nga droga. Suspect na kuan sang gina sospitsuan droga. Sa balita nasyonal, LPA nasiplatan sa area sang Mindanao. DepEd in good hands sa idalom ni Sara Duterte. Suno kay Education Secretary Leonor Briones kon batunon gidman Inday Sara ang tanay sang presidente nga tinapilian bilang presidente si Ferdinand Marcos nga siya ang mag-auyat sang DepEd. Local executives nagatag sang 3 ka adlaw agod nga malimpyuan ang mga basura nga nagatugas nga gintugas sang eleksyon. Kag TESDA skills training para sa mga nagapauli nga OFWs nagapadayon. Kag LTFRB may pandam sa mga mudos sang taxi drivers.
Aksyon! Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sini sa ato sinigin pang headlines karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban sige chibog nang may mga chilibugon sa wala pa pala niya gahon karon dugay-dugay lang mga kaaksyon no. I-like lang ato sining Facebook page pag-like sini i-share gila yon para sigurado may ara kita kuhaon nga mga informasyon no. I-like lang kag i-share tapos ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tay na dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dari kita nayo sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Huwebes, Mayo 12, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 18 kag 9, liwat 18 and 9. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon naton nga nagapamati sa sining udto, mga kaaksyon. Mama Janet, may lang pag-monitor, no? Ana Sinoro, Rochelle Folincio Susana, Jocelyn, Rufino Era Gabinio, Ray Flores Baryoga. Thank you, Gida. Thank you, Gid, mga sirs and ma'am. Sa kay Jack Katindig, may lang pagpamati, Eleonor Rigby Aragrabante. Salamat, Gid, no? Amelia Balwarte, thank you, Gid. And Ron Nami Banuyaw. Thank you, Gida. Virgilio Pios Balwarte Sr., Emily Hindrala, and Joshua Christopher Vilas. Salamat, Gid Joshua. Sang imo sininga pag-likes. Ay, pwede. Sige, thank you, Gid. Thank you, Gida. Jonalyn Ninyal de Crepito, salamat, Gid. And morning lang da. Likewise, kay Emily Hindrala. Suset Alunan, salamat, Gid, watching from California. Salamat, Gid, Suset Alunan. And sa kay John Alvarez Sumayaw, no? Thank you, Gid. Good PM Action Radio should shoot out lang da kay Edmund Campaner. Ayos. Thank you, Gid. And Idilaos kag Nana Isabel sa Victoria, salamat, Gid, no? Sosi Nansan, thank you, Gid Sosi Nansan. Pretty, si Sosi Nansan from Cologne, Hong Kong. Ay, pretty. Gian Resisyo, mayong aga, Gid, Gian Resisyo. Salamat, Gid, no? Sige, daligid lang mga kakson na mahatag tayo pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige. Dali lang ha. Pag chibog na, kung may chibugon sa siningod to, para siguradong sigurado, ayos na nga to sining
kinanglanon sa ngaton sining tiyan. No? Aksyon Alvin Graba, standby noy sa balita sa patrol. Terahon tayo na dugay-dugay. Ang Life Extension Coffee Mix anay kita. No? Kay sa Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix, Nasa tamang serbisyo. sige, umpisahan ta na ang paglambada sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Unahon ta na yung balita gikan sa patrol. LTO Ayala formal na nga ginbuksan na karon nga adlaw kag LFS kag anak bayan magapatigayon sang rally protesta sa kadalagan ng BBM kag Sara Duterte. Mga kaaksyon kag iban pang mabalita sa patrol upod kay aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, formal na nga ginbuksan sa publiko ang LTO Extension Office nga napahamtang sa ika-4 nga panalgan sa Ayala Mall diri sa syudad sa Bacolod. In fact, ini nga ginapangunahan man sa Land Transportation Office 6 Assistant Regional Director nga si Attorney Gaudioso Hiduspan. Inupdan man aksyon na Rex nga pila ka mga hepe sa LTO sa Bacolod kag probinsya. Of course, ara dira kagina si Sir Ruben Tampus sa LTO Bacolod City District Office with Susan Guara. Ara man ang presensya ni Sir Renato Novero sa Himamaylan kag iban pa aksyon na Rex. Nawa sunod diri kay Hiduspan ining DLRO LTO Extension Office nga napahamtang sa Ayala Mall halin ina sa Robinson's Place kag ginsaylo sa Ayala matapos nga nag-end ang kontrata. Kung namuway na tugli sa Robinsons, Yes, ang sir, wala dalagan. na. Oo, why na kay natapos naman ang kontrata. Ati siling nila nga para man mag-cater ang Bacolod noon kag ang pumuluyo sa probinsya sang Negros Occidental di ginpakamaayos sang LTO nga dara sila napahamtang sa ipagapahamtang sa Ayala Mall. Actually suro sa iya dako ining lugar Action Rex amo ni ang LTO nga napaham o kun extension office ang LTO nga ginpahamtang sa mga malls kag amo ni ang pinakadako nga ginbutang sa mga malls Action Rex sa bugos nga Pilipinas ina sa pahayag ni Hiduspan Action Rex. Kag ini sa nang maka-cater sa renewal no sa ila sining mga driver's license para sa mga pumuloy sa Bacolod kag probinsya kay ang tuyo nila diri Action Rex nga mabuhinan bala ang volume sang tawo. Boy ni picture na May ara Action Rex ara na napadala ko na kay JM basin ara na. Kay kwan niya, kay sa di mo naging padala ni nga kwan man? Oo. Nga na pangita ko din picture mo, why di picture mo? Basi yung kagapo mo pa naging padala? Why, ara na sa aton nga GC, balagin mo nung kuno to kagina si JM. Why di? Gali sa GC ta nga isa. Why oo. Ari di sa kwan no, mga isda man na di, mga manok man eh. Kag mga rally, why di? Why, ati ipadala ta liwat, no? Aksyon na Rex kay ang tuyo diri sunod diri kay Mr. Hiduspan Aksyon na Rex. O kun na attorney Hiduspan nga mabuhinan bala ang load mismo
sang Bacolod City District Office dito sa o kung nga napahamtang sa Cottage Road Action Rex nga sa rin sunod sa iya ini sarang ni makakater sa pila naton nga mga kauturan nga luyag mag ka-avail o makarinyo sa nga ila sining driver's license through online sa diin sunod sa iya. Although sa karon may pila ka mga problema lang ya jutay sa server kay kumo bako lang na ginbuksan pero sila niya dasig lang man hindi niyang magka problema kay gilayon ginasulbaran man sa mga personnel sa LTO Action Rex and naging klaro yaman diri kunti ang DLRO kun driver's license renewal office action na Rex dira gidya mapahamtang karon o gipahamtang sa may area sa Ayala Mall pero atong renewal naman sang vehicle registration inapahamtang man karon ara dira sa may Bradcoport area sa may opisina man no tupad sa opisina sang MVIC ayon dira sa may Bradcoport pero iniya action na Rex samtang Aragid niya sa compound sa MBIC sa Action Rex no aragid dayay sa ka kunanda isa ka ano na ang lugar. Isa lang sila ka lugar. At samtang gapa kon bala sa mga nagapanag-iya sang salakyan samtang naga inspection o gina-inspection ang ila sini nga mga salakyan pwede naman sila erekta, pwede na nila erekta Action Rex. Hindi pa na pwede kay magi pa na sa MBIC tapos MBIC LTO na dayon. Correct na. Hindi na pwede nga samtang nagapat-check ka na ma-process ka, hindi na pwede. Para sunod sa iya mas mahapos na lang kay ang tuyo man na diri kay kunti ang iban tapos sa MBIC marekta sa may Cottage Road dili niya after sa MBIC makaluyag mo pa marinyo na rekta ang imo sining salakyan ti hapos na lang kay ara nagidya mismo dira sa Gilid Action Rex. Why man so far problema kay suno sa iya through online makaparinyo sila sang ila sining lisensya antes sila makakadto sa LTO sa may Ayala Mall pag antes man sila makaparinyo sang ila sining anong ginakater sa Ayala? Ang renewal lang sang lisensya Action Rex. Renewal lang sang lisensya. Yan paklaro ko sa iyo paano kung ma-renew abi isang salakyan hindi wayda ara na subong sa may area sang sa may Bradco kag sa main office ginsang LTO Yes, Action Rex. Depende man lang na kung way kagasako kag gusto mo pagutok na ka sa LTO office Kaya ang purpose nila ma-decongest mong hambal ni attorney normal kay kung dito ka sa MBIC magkadto tapos mo pa-check sang kinanglanon sa MBIC kadto ka sa LTO ara lang dastupad within sa compound nila ti samtang ara ka da pwede ka kapang kapi-kapi da sa kilid nila kay mayro kapihan da sila mo way man na problema kay ara man ang ila sini nga happy dira si Ma'am Dorothy Grialdo Action Rex. Si Ma'am Dorothy Grijaldo galidang LTO chief man sa substation nila. Yes, dira sa may Bradcoport. Well, si Sir Nathan ara na subong sa may area naman sang Ayala Action Rex. Ari aga pa si Nathan, ano ga apelyido ni Nathan? Nakuha ko sa kagina na wasi gusto yung full name kagina ko patig na pangita mo kasi ara sa likod mo Wayman kuha tato ka redaction na Rex kaya ari lang ba sabihin wasi talang tapos dito sa nita na mitaman to kagina and sila niya at isa diriya mas mayo kay makakater kita sa pila ka mga pumuloy sa syudad sa Bacolod ka probinsya ari ang pahayag ni attorney Hiruspan. So far as LTO is concerned, will be transferred here sa Ayala DLRO, which is more spacious, no, considering this is one of the biggest, if not the biggest, no, in the whole country. This is a 200 square meter
licensing office in a mall setting. So we're happy to inform especially ang Bacolod City na itong clientele that finally we are opening Ayala del RO for the convenience of licensing transactions for clients sa Bacolod City. Meaning, ang makater karon diri is for just renewal of driver's license. Yes, renewal lang, no? Renewal lang, and kung makita ninyo, very spacious ang atong Ayala del RO with a provision for a classroom na setting, no? In anticipation nga base, no, sa uli authorize kita to cater to new licenses. How about sa bread ko, sir? Ano ni siya? Renewal ni sa kasanaki naman? Ang aton nga Simatecnos, ang aton nga Vehicle Inspection Center dito sa reclamation, facility, no, aims to bring out aton registration to the next level, no. Once nga magsulod ka sa inspection center, pagkagawa mo dito sa Simatec, may restro ka na. Pwede ka to ka-renew sa restro because we installed a vehicle registration extension facility dito sa sulod sang MBIC. So, Bunsilingon, no, sa lipot ng pulong, kung magwa ka to after inspection, hindi ka na magkato di sa main, no, sa Cottage Road para magpa-restro separately, no. Pagkagawa mo to dito na may restro na ka to, may renewal na dito sa sulod. Inspection and then renewal sa registration. Pagkagawa mo sa inspection center, may restro ka na. The same requirements, antes magkato dito, kinanglan online na sila. Yes, may ara ka online, amo man ang ginagamit mo. The same nga email account ang ginagamit mo dire, no, same email account ang gamit mo dito. Okay, okay. So, with the same purpose, the congestion. Well, yes, the congestion kay kung magdamo ato na opisina, we're bringing services closer to the people. That's why mo na ato objective, no. Hindi na ta magulat nga sa convenience ato opisina magkato tao. Ilang taon man lang imo opisina para nga damo ang imo makater. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Attorney Pero Gaudio. dra sa main office ang LTO, naghaganagan gid man na yan? Kagina naka-istorya taman kay Sir Ruben Campos. Oo. Oo. Siling niya maayo ni kay nagaganhagan na gid man ang volume sang mga customers. Okay, ti kung ano ganang ginakita to liwat sa Ayala? Sa Ayala, pag-renewal lang sang imong license. Renewal. Renewal lang. Sa mga bag-oya sa main gid. Sa main gidya Action Rex, dito gidya kaya dito kay na ato man to kalina si Susan. Sinong chief sang LTO sa Ayala? Si Kuang Galito, tungin-meet lang mo kay na. Oo, si Sir Nathan. Sa Ayala na siya, Action Rex. Pero kung kung makuha ka bago lisensya, sa main gid. Sa main gidya. Sa opisina mismo ni Ma'am Susan Guara. Ang student dito gid sa opisina. Yes, sir. Sa ang student dito gidya sa opisina Action Rex. Okay. Now, sa dugang paginaton nga balita by tomorrow, magpatigayon sa Black Friday protest, no? Ang grupo sa pamatanon sa siyudad sang Bacolod, alauna ang takna sa tubang mismo sang FOJ Action Rex. Sa diin ang grupo sang League of Filipino Students kag ang anak bayan ang magapatigayon sang ila sining rally protesta sa diin sunod kay An Balora ang spokesperson sang anak bayan ang panawagan sang ila sining hanay amo ang pag-question sa gahom sang COMELEC sa kadalagan Action Rex ang BBM kag sarang tandem sa diin sunod sa iya ini mga League of Filipino Students kag ang ila sining hanay upod man ang pila ka mga miyembro sa progresibong grupo ang magatipon sa Fountain of Justice. Ano ni sila mga against ni sila? Against ni sila Action Rex. Kay BBM kag Sara? Yes, sir. Una Action Rex. Gusto mo pamatari Action Rex ang portion sa pahayag ni An Balora. Sa atod-atod nga reaksyon sa pamatanon, amo na ang national may mga ginapatigayon na nga ticket mismo dito sa atubang sa COMELEC sa national. Kita diri sa Bacolod, naka-initial na kita nga mobilisasyon 5 days sa resulta nga nagagawa sa katunog na sa kadalasan ni Marcos at ni Duterte. Pagwas
nag-apply ang national na may ara nga Black Friday protest at diri man sa Bacolod protestasyon ina mobilisasyon man nga pamunuan man ng mga pamatanon. So magkambal kita ma'am sa Black Friday protest na anong butsing ganun sini? Ang pagdugdong liwat, so kung ano ang natabo pala, madulong nga natabo sa atong nga kasaysayan, ang pagkilala liwat, pag-honor man, mga biktima nahalitan ng singpo ng diktadorya ni Marcos. Aksyon Rex ang kabahin lamang sang pahayag diri ni Anan Balora. Atong motor bangka Black Action Rex halin Valladolid nga naglugdang sa may Cebu Gimaras. Magpatigayon sa investigasyon ang mga katapos ang Philippine Coast Guard amoni ang gina-confirm sa aton ni Commander Edison Diaz Action Rex sa diin ang insidente na tabog gali niya kahapon nga adlaw ang ining motor bangka Action Rex ang naghalin sa may area sa Valladolid sakay sa napulo ka mga persona manug padulong kuntani sa Gimaras. Ano ni pasero? May mga on board mo ni pasayro na siya Action Rex, that is why sa information nga nakalabot man May pantala na sa Valladolid? amo na Action Rex ang pila ka mga bagay nga pagka-imbestigaran man sa grupo sa Philippine Coast Guard kay ang ining nga motor bangka loaded sa napulo ka mga pasahero hindi ba niya passenger nga motor bangka. Ang question nga na may ara mga pasahero. Sinong tagiyan Gina-usisa pa Action Rex sa Philippine Coast Guard para makakuha man kita sinidugay-dugay mangin available kay through text kagina si Sir. Nagkapan? Nagtapan gid Action Rex. Hindi nagkapan. Nagkapan. Oh. Action Rex, no? Basi makakuha kita dugang pagidya diri kay nagapakig-angot man karon si Commander Edison Diaz Commander o kung na Chief Petty Officer sa area sa Gimaras Action Rex. Nagta sa patrol, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kidakson Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Life Extension Super Fiber. Anay kita, no? Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuanta na yung balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Clean up drive sa mga campaign material sa palibot sang syudad. Ginmando ni Mayor Revilio Lunardia pagi sa Executive Order number 24. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. May tukod sa Bacolod Action Rex. Ang ngalan si Peacock. Ha? Peacock. Peacock? Peacock Bali, lang na daw kwan siya. feed out ang ibo, komunikasyon dira. Hindi, sa kwan ni Guru, kasi may nag-vlog naman na kada kwanta. Basi nagalipod ka? Wala, ari ko ni sa gwa. Post-election clean-up committee yung Peacock na. Ano na? Post-election clean-up committee. Sige.
amo ng pikok ang magakuan, ang magapatigayon sang pagpanguha sang mga campaign materials. Diri sa Bacolod, langaway makuha sang mga papili nagligad. Sa rin pagi sa Executive Order number 24, kinagdaan diri ni Mayor Bing at ining miyembro sa pikok, may ara dila sang mga opisyal man nga involved, Vice Chair diri si Vice Mayor Elcid Familiaran, samtang ang action officer diri amo si City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing. Ang kabahin man sang committee nga member diri amo Sanday Maria Victoria Sparinias kag Acting Secretary to the Mayor araman si General Aladino Agbones sa City Engineer's Office kag iban pagid no nga mga department heads sang Bacolod. Now ang purpose ni tikon na hindi mapisan kag atong mga nagkalalutos nga mga kandidato hindi na magbalik sa ila sini nga mga campaign material, sila ni Action Rex ang coordinate no sa mga nagkalindain nga mga sektor no kay ang plano diri sang tatapan sang alkalde nga kinahanglan coordinate sa liga ng mga barangay, sangguniang kabataan kag mismo sa garbage collector nga IPM nga magabulig panghakot panipon sining mga campaign materials. So ginapaabot kay effective immediately ng Executive Order number 24 sunod diri sa Vice Chair nga si Vice Mayor Elcid Familiaran sila nga sa ako ni part 2 why naman sila sang kakason dila kung may haragit man siguro ti ang why manabutan sang team niya kay nagumpisa na sa Action Rex kapon palang pangtaltal man sang pangkakas sang iya sini campaign materials. That includes sa pag-inform bala sa mga private nga mga puluyan, sa mga luti nga ginbutangan man sa campaign materials. Sila ang taybaluon man nga dapat tikakason na ni kay siling ni Vice Mayor Elcid bisan gani ining mga ginabutang posters bala mga promo posters nya kon tapos na ng ila event dapat kakason man na nila tidala maragani na mo sa pangipuon na lang sa city para nga maghawan man ang palibot sang syudad. Yari si Vice Mayor Elcid Familiaran. Manghimo sa mga posters ang mga employees especially mga job orders. I think hasta pa na sila this month, iban June, no? So, ako personality, ako yan nang sang posters ko since yesterday. How I wish others will follow. Ang purpose ni Mayor sa clean up drive to clear sang mga posters sa Dalanon aton kuano surroundings. Ini balang mga illegal postering ang why bala permits. Ati ginapangwa na siya kung wala ka permit sa government. Kaya banda tapos ang ilang mga promo na bala. While na ginakuha. Ang mga sa Rex ang kabahin sa parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So expect sininga simana mangin mahawan na atong mga poste, mga pader nga ginatapikan sang mga campaign materials. Way gilang lugay na kasugilano nakita kay Attorney Bong Dilag ang nag-survey karon nga spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez kundi sa open lit na magsatalay sila nagpadala sang replying ila sining team so mayara siya dugang dira nga parayag kay siringati kung may protesta giman nga formal siya sakto na namon sa proper venue kay subong ginasakuan niya sang ni Mayor-elect Albi Benitez amon ini ang pagaplastar na no sang transition committee nga karon ang gin-designate ring bilang tagpamuno sang team Asenso o ni Mayor-elect Albi Benitez amo ini si Congressman Greg Gasataya. No kag may araban sa statement nanong policy sang karon nga administration kung bala sa mga GO anong matabo sini may ara dila statement pabatita ng karon sa action reports afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidakson Art Hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa iluan tanang balita ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. On standby, gasulod siya Aksyon Henry, no?
honorarium sa mga manunudlo nga nagserbi sa eleksyon ginaasikaso na sang Commission on Election. Yari ang kaundan sang report ni Action Marlon Hinovi. Action Mar. Aksyon Rex sa mga agagin palayag ni acting provincial Kabalik Supervisor Attorney Roberto Salazar nga anuman nga adlaw sa mga simana o kun sa dason nga simana mahimo na nga mapanagtag ang ining poll honoraria o kon honorarium kaiban pag mga benepisyo no sa mga manunudlo nga nag-serve sa nga nakaligad nga Mayo 9 sa nga 2022 nga eleksyon. Ang siling ni Salazar nga ang pondo way problema kay man ara na ya sa nagkalain-lain nga mga election officers. Dali sa Negros Occidental mayara sang kapin 9,000 tanan ka mga manunudlo ang nag-serve bilang Board of Election Inspectors. Mas mayara pag sila sa nga nagkalain-lain nga mga support staff nga nag-survey sa 2,906 ka mga clustered precincts. Ila sa nga batunon nga honorarium why ini ka palarihos. On Board of Election Inspector Chairman ikaw pagkakuha ka sang 7,000 nga honorarium ang miyembro makabaton sang 6,000 samtang ang DepEd Supervising Officer ang magabaton naman sang 5,000 ka pesos. Mayara sila sa iban pagit nga mga allowances nga ginalikipan sang travel, communication kag anti-COVID allowances. Ang subo-subo latang di Mga pilatanan ang allowances nila. Why ka palarios Action Rex ang depende sa kalayoon. Ang kon depende sa ila sa ding Assignment. Action Rex so ang ining honorarium yate kwarta ginaya kasi na siya. Tambal ni Salazar ang iban Action Rex daw why naging man sang kwaon nga honorarium ay kin cash advance nila way pang eleksyon. May listahan man lang nga ila sa ding ang ila sa ding talatapan. Ang subo-subo lamang di ay hindi na exempted sa tax Action Rex no kay ginlapit ani nila ni likat pa nga tuig sa BIR nga kon pwede hindi lang pagbuisan bla aling kagin deny no why ni ginaprobahan sa Bureau of Internal Revenue. Kung basihan ang Republic Act 10756 amo ni sang Election Service Reform Act ang compensation benefits kag honorarium dapat mahatag within 15 days pagkatapos ang PDLI. Yari sa Atty. Roberto Salazar. Under the Election Service Reform Act, we have to pay our electoral boards within 15 days from the conclusion of the election. Well, the thing is, actually, ang BIR has already ruled long before pa nga ang honoraria is part of the income. And under the ESRA law, it's not mentioned nga exempted siya from income tax exaction. Well, actually, it's not 20%, no, kaya 20% no, for those earning 250,000 up nga government employees, no, like sa DepEd. Pero may araman ito mga private individuals na 7%. Kadlaw nakaligad nga eleksyon sa mga agagin check taman pamangkot diri kaya Salazar kon na bala mayara sang nagapabatsyag diri nga mga file ng election na protest hambal ni Salazar kon proseso ang paghahambalan una testi mangitagit sang lawyer ang petitioner aguto ka mangayo sang advice kon dayonon giban ang pag-file sa election protest laban-laban dito na sa bahin sang Municipal Trial Court sa Ocon Regional Trial Court. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hidupaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salam. Okay, ara na.
Oh, sige. Thank you gid Aksyon na Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kung masubrahan ang tambok sa atay, ini ang nasa tamang serbisyo. Katuang taning balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Preso nga may kaso repo nakapalagyo sa Talisay Custodial Facility kag nukpo wala sang may namonitor nga grupo sa plano nga pag-destabilize batok sa kay BBM. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa nukpo. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex sa Tugtog Sinimatriyan panayon pa ang pagpangita sang Talisay PNP kag nagpangayon naman sila sa bulig sa ibang pangayunit matapos makapalagyo ining isa ka priso dira sa ila sining custodial facility kahapon nga adlaw. Ining suspitsado ginkilala sa kay Arnel Ocana, legal ang edad, may asawa ini kag nagapuyo sa sitio Mambocano, Barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay. Si Ocana may kaso nga pagpanghimulos didto ya sa may Mandawi, Cebu, kag nangintap one wanted person na sa nasambit iyang lugar. Action Rexa, ini siya nadakpan diri sa Talisay City. Mga isa ka simana pa lang ang nakaligad kag natalana naman kuntani nga turnover ini siya sa Mandawi PNP pero wala matigayon bangod sang ginhiwat yang eleksyon tinirikdan nga Lunes. Sunod diri sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Arthur Bayan-Bayan, nag-isahanon nga nag-duty bilang desk officer at the same time jailer si Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calahes sang nagpangayo sang bulig ining suspitsado nga kung pwede madala siya abi sa City Health kay nagasakit ang iya sining tiyan. So ginhimo ni Calahes ini siya ang ginpapagwa sa custodial facility kag ginpahigda-higda anay sa bangko kag ginpapahuway-huway naglakat ining si police sa may sa desimang gani agon magtanawag sa City Health personnel. Pagbalik na dito, ining suspect waay na. Kaya nag-agi ini siya sa may entrance nga bahin sa kilid nga entrance ng PNP
kag lumumpat dito iya sa Pader Action Rex. Sa senior tinion may gintukod naman nga ang grupo ang kapulisan nga ti amo ang magatutok sini nasambit iyang pagpalagyo. Ining pulis nga napalagyuhan gin-restrict na sa sini nga mga tinion kag pag hatagan man siya sang tsansa nga mag-isplikar sa iyang sini nga bahin. Ang ginpamangkot nato si Baybayan nga isa lang siya bangod nga kahapon lang man nakabalik ang ibang nga mga kapulisan nga gin-deploy sa natitabo nga eleksyon tinalikdan nga adlaw Action Rex. Kung may atubangon nga kaso ding pulis way panahibalaan mabalaan pa rin tapos pag-isplikar sa natabo. Pero it turns out negative. So, trainings tayo it turns out negative kasi tinutulungan naman tayo ng mga citizen na nag-report allegedly may nakita. No, again, it turns out negative. Tinutulungan din tayo ng other, yung mga limoy forensic forces natin to trap kasi we believe na still in the area. So, sa palayag ni Baybayan Action Rex, sa iban pa nga balita gikan sa NOCPO, gin-check naton kung may na-monitor nga grupo abi diri sa probinsya sang Negros Occidental ang kapulisan nga nagatukod sang plano nga pag-destabilize ang bag-o nga presidente sang pungsod nga si Ferdinand Marcos Jr. Sunod diri sa kay NOCPO spokeswoman Police Lieutenant Abigail Dunasco, so far way pa man may na-monitor ang kapulisan diri sa probinsya pero ini sila ang wala nagakumpiyansa. Kumbaga nagalibot gid sila kag nagapangita sang information. If in case may ara gid man matabo abi, may ara naman sang natawag nga contingency plan ang kapulisan agod balabagan ang mga buko sang grupo. Palayag pa sini kung may mga rally protesta gid man nga nagaluntad abi sa probinsya man nagluwas sa Bacolod, so ipatuman gid lamang nila ang maximum tolerance sa nagaprotesta nga ini labi na gid o nagaangyo siya nga dapat may mga permiso sila. Pero nagpangabay si Durasco sa mga protesters nga hindi lagi maghimo sang kalakasan kay handa sila nga magdakop kag dalon ini sa prisuhan. Tinalikdan nga adlaw kung madumduman sa aton sa matag palamatigin konfirma mismo ni PNP Chief Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao nga may ginalupo nga destabilization plot batok iya kay BBM o kon Bongbong Marcos. Yari si Donasco angot sini. Mga destabilization at of this moment although na needed in our organization pero with our validation wala ka man at of this moment man kita may mga contingency plans man kita no ang portion sa palayag ni Donasco para sa hapon kag sa gabi balita taman ining isa ka kapasiro ho naghikog sa Banwa sang Ibi Magalona matapos ginaligar sa problema nga ginbayaan sa nga sini nga live-in partner kag gindala pa ang isa nila ka anak. Action Rex. Mga balita sa Dokpo Action, Brian Morde nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sanbayan ay aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO plus ang ato sining mga reports out of town karon dugay-dugay. No? May tisianay kulang balang imo sining nga lawas ang Desisyon 2022.
Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labing Ayos. Sige namyaw tanay kay Desi Santoyo Lisao, no? Kay Desi Santoyo Lisao. Salamat gid Des. Mario Olvido Aquesa, no? Dra sa Hacienda Lugway. Sila ini. Thank you gid Mario Olvido Aquesa. Kay Len Honyo, batchmate, classmate. Ari siya galantaw. Okay. Thank you gid. Kamusta lang dra sa Iloilo sa kay classmate Len Honyo. Kag sa iyang sister si Ami, kag happy birthday kay classmate man Ronnie Castro. Birthday man subong nga adlaw, no? Happy birthday halin sa kay Ronnie Castro. Kag sa mga ka-berks nato na happy birthday halin sa kay Len Honyo kag sa mga classmate mo man, no? Kapila ni paring Ronnie Castro today kuan niya guro 50 mga 30 to Mr. Millie Oligo sa MM's Body Cafe may lang pagpamati. Mr. Millie Oligo, no? Ariel Kabataka dira sa sa La Carlota, ga-monitor sila sa La Carlota, si Ariel Kabatak. Humalumina, salamat kid Humalumina. Jamel D. Florendo, may lang pagpamati Jamel D. Florendo kay Donald Kabasag kag sa iya wifey nga si Leia Kabasag, no? Kairos Flake, may lang pagpamati, salamat gid Kairos Flake. Kativer, salamat gid Kativer, no? Si Kativer. Virgo September, salamat man Jonaline Ninial Decrepito, salamat gid. Kay Ket Macariola, kay Rio Ann
Tongkwa, no? Macariola and Karen Guzman and Michael Bosel sa Planters. Salamat gid Jonalyn Ninyal Decrepito, no? Imbong Jo Campo. Katulog pa ni Guro si Imbong Jo Campo ay. So setang lunan. Thank you gid mayo gid nga pag monitor. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay mahatag ta pila ka mga commercial sa karon dugay-dugay balikan ko lang kamo mga kakson. No? Standby. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa uno ng aton oras, no? Sige kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa mapabakulod City Police Office anay kita, no? Angot sa sining nagahulat pa sang desisyon ang kapulisan sang Police Station 7 sa biktima sang paglutang sa barangay Bistalig Grebla kung ipadayon niyang pagpasaka sang kaso batok sa duwa ka mga persona o kung duwa ka mga suspect. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Action Rex, mayong hapon sa imo da, no? Mayong hapon man sa imo, no? Oo, kag ara na. Ayo di purma. Ang ano mo? Naginahawat-awat mo kung ano? Ang kuan ang kayuan way pa. Way pa. Okay. Sige. Karon basi karon basi may development karon tina mong mayong balita dira. Sa mga development Oo. Sa wala development, wala tadanay, no? Away lang tadanay Do, laya gid mo. Sa may development lang ta. Sa may development lang ta. Gani. Sige lang Ano mo kay way kita? Gani, kay ibang ka pangasubo pa. Mo gid Kay kapintaon perde. perde. Baton sa ilang kapierdihan. Oo. Dapat move on na sila. Move on na sila. Oo. Para nga way na problema, kagaway na damo, kamo pa. Wag ninyo dibdibin. Wag ninyong dibdibin, no? Meron pang... Ayo di purma. May susunod pa. 3 years, ano lang naman, krasig lang sa chimpo. Dasig mo na sa 3 years. Lipasa, isa ka tuig, kag pagka last 2 years, bumbahi ang area. Namo na sa tirada da. Para Bumbahi sa mga proyekto daw, kung pang bulig da sa mga pigado. At least ang imong kaperdihan, Action Rex, mangin masinatabalabalasihan mo man Oo. Sa ulihi, wala magpadalagan kaliwat, kundi ang imong diferensya, kundi ka nagproblema. Correct ka. So, i-improve mo daan within 2 years before ka magdalagan ni Wata. Oo. I-change ang strategiya. Gani. Para nga may inugbato ka, kung may i-kontra ka naman. Thank you, good Mayor. Salamat, good Mayor, no? Sige, Action Rex, kung Ayo di purma.
Thank you, good mayor. Ayo. Gila na, mugin na. Mugin Ang na. pangabuhi, ah. Mugin na ang pangabuhi, kahit medyo, para. Oo, Medyo hindi para, balik tuig, hindi para sa imo mo. Oh. Basi sa masunod nga 3 years para naman sa imo. Relax lang. After 3 years. After 3 years, basi imo naman blaw. Basi kung ila pagidblaw. Ayo di purma. Basi Ate, ila mo pag... maglaga na eh. Wala mo nila Ayo. pwede ka, maglaga ka liway, kundi hindi na nanay. Ikadlaw lang ninyo ang inyo sining kalutusan na. Way man mahimo mo, ikuan nyo na, madugangan lang na. Hindi pagbatsagon. Correct. Mo lang na. Oo. Alang mo na nga paminsaron, gid. Oo man. Aral lang ah. Ang nakalipas na to ang wala may ara ko mga amigo nga kinumod-kumod bla. Hindi lang pagkumuri Daw nila mabaton? Oo, hindi nila mabaton. Relax lang. Kuha lang na. Alang mo na kay nabutang ta sa Italya. Ang delivery, ang operation, siguro si Pigo, mo nang rason. Medyo Amo na why da. magsaka nilang kwan. Kay kung mayong delivery kag mayong operasyon, kundi saka. Saka medyo pigaw. At least may ara ka na idea kung di ka nagkahina sa operation mo. Oo. Para na after 3 years, kuan mo na, ma-adapt mo na kag bulubuiluhan mo para nga sigurado ng kadalagaan mo after 3 years sa Rex. No? Thank you, good advice, Gob. Ayo di purma. Ayo. Kasi ringo na. Pamati si Vice Gob Jeffrey Ferrer Subong Ate, good. Ate, sige, Vice man yung ugtod na si mo Si Kapka dyan, si Jopre dyan sa Panta, kagawad. Ate pahimunong-himunong lang anay Pahimunong-himunong lang. Ate, sige. Kasi kakuha lang builo na, no? Kung wala lagi si builo. Maintindihan pa na kay pilaplangkadlaw mo. Why pa na nagtubo? Nagtubo ang? Patabuhon tanay. Ayo di purma. Hindi Kung si Sermon Lopez pa sa niya, ang mga nagkalaperde kandidato, medyo pigaw ang ilang logistic. Laban Ate mo na, isa na sa mga factor kung nga na perdis lang kaya medyo mahina kang pigaw ang ilang sining logistic o kung wala mayo makatrabaho ang ilang sining logistic. Why ka trabaho ang mga logistic nila? Kung may logistic man sila, pero ang iban dalawan laban daw wala gid Why gid overconfident. Hindi gid madala nga danang tao sa ambal nga butuhon ang wala kwarta. Butuhon gid yan ilang may kwarta Ang siling mo nga gugma baylo sa kwarta? Kontra kwarta. Why na yung gugma? Kwarta yung mga babaw. Ayo di purma. Iya mo niya, amo gimana yung realidad, action rex basta eleksyon mo. Laban Ang isa mo ka milyon nga mayo nga binuhatan sa adlaw mismo sa eleksyon sa piniliay kag butuhay at wala na isa mo ka milyon nga mayong hinimuan. Laban. Kay ang tao yati para sa ila importante ang kwarta, pero yung kwarta isa man nakagi sa kadlaw, rawig doks mana, ubos naman na. Tatlo, anong katuwig ang sakripisyo mo? At yan mo na siling lang ang performance wala na ginakabig nga maayo para sa imong masunod nga plano. Pero kung damo kaya kwarta, ati sigurado maplanuhan mo ginamayo. Laban nga naglabot di sa wala kwarta yaman. Ayo di purma. Ikaw ita kwarta mo. Ano ning latest nga? Gakadlaw si Sir Armando Cabilis long niya. Ano ni Sir Armando Cabilis subong? Ara sa Canada Biko ko nari sa Bacolod subong. Why Canada na sa way pa sa dugay pa naguro iya nga bakasyon kasi mas karapan sa guro ka makabakasyon. Okay Tinano yung latest niyo naging tero ni sa police station 7 suspect ni? Ang biktima schedule karon sapon nga operahan Action Rex. Kay ang bala nga tintiro o gingamit sa iya why makalapos sa lawas siya nakita sa X-ray Action Rex nga wala makalapos. That's why nga
karon sa hapon schedule ini siya for operation sa Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital. Ining biktima nga si Daryl Dasa, 34 anyos, soltero, sang Block 1, Lot 8, Abada Sky, Barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod. Amo ni siya bali action rex ang tiro kahapon sang hapon sang duha ka mga persona nga ang duha diri. Isa na identify amo ni si Iriser Yaon, 34, kag Asertin Leo nga upod ni Iriser nga nagluthang sa kay Daryl Dasa nga may igo ini sa paa, kag saya sini nga kamot action rex. Nausunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Station Number 7, right after sa matagong kahapon sa hapon ang insidente. Nagpatigayon sila sa manhunt operation batok sining duha. Ginkatuan ang ila sinibalay ang lugar nga sa diin ini sila nagapuyo, pero wala ini maabtan sa ato sa ni kapolisa. Kapag abot dito kahapon na Captain Elmer Bonilla, may nagtimbre sa ilang nga kaingon sila mga suspect nga nagdali-dali ini panghimos kag lakat sa wala may baluan nga lugar aksyon na Rex. Now, isa diri sa mga nalantaw nga motibo ni Bonilla, amo ang personal grudge bangod nga prior pa sa insidente, action Rex na pagtiro kahapon sa iya, madugay na naginig nga ginapulo pangita sining duha ka mga suspect. Ining si Daryl Dasa, nati kahapon nagsumalangay gidayla sining nga banas, kag dito way nadamo pagamo ginluthang ang ining nga biktima durante nga nag-obra sa isa dira ka balay sa nasambit nga lugar action Rex. Kagabi ko do sa isa kagabi pangita pa ini si Dasa sinidwa ka mga persona kag hagin pandaman nga hindi ko no maglapaw sa iya sining nga teritoryo. Ay dino ko ano ang butsil sa teritoryo, pero ti amo ni ang gidangatan kahapon nga nakita ang sinidwa ka mga suspect ang ini nga biktima. Si Daryl Dasa action Rex kung imo padumduman amo man ni siya ang suspect bala nga naglutang ka nagpatay sa isa ka panday nga si Edgar Jan Mendoza sa tong Abril 13 ni bila mga tuig, pero ining si Daryl Dasa instead nga mag-surrender voluntaryo nga nakadto sa police station number 7 kag nagpariser nga wala siya kuno kay labtanan sa sining insidente. Apisar nga may witness nga nakakita pero sa ni Captain Bonilla way pa man makapanaog ang iya sini nga warrant of arrest action Rex. Yari para yan duga na ni Police Captain Bonilla sa status ni duha ka mga suspect nga naggalutang kahapon sa hapon kay Dasa. Students natin sa suspect sa Sinari. Positively identified na sila ng tayo pag tingin na naman sila ng isang biktima yung duha ka persona kung sa tingin sa isang negasyon na sunod na sa iya pag ginagawin provocation ginagawin niya siya. So sisway niya siya nag-sunod sa pagkatagayan na graduate ang biktima natin na fiery po natin sa iya na panghangat to pag sa iya ng kamot na to. So ginagawin siya pwede pa siya lakad dito pwede ito ang naman ng ang emergency sa matagali ang legit na kata kaya dilalang siya sa regional hospital. So far mga itong Pilipinas po nagsigili sa pag-aupirahan ay snag din ang ibigin po yung para. So kung duwa rin siya ka-identify ng mga suspect pa sa kanin kaso ninyo? Siguro sa tingin na ito pa rin yung mga dokumento ipagkag naman siya. So ginawa na namin yung ating biktima pang makagawa sa hospital. Kaya depende sa iya nga decision whether or not ma-file sa kang complaint hanggang sa itong sa ating mga ligasunod. Action Rex, si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong ka-action sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pabara nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Government or sa BCPO sa Bacolod City Police Office, no? Sige kadtuan ta na yung balita ni Akson Roger Gotib sa sunod naman sang Cadiz.
driver kag backrider ho pilason matapos magluntad ang aksidente sa duha ka mga motorsiklo. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex, duha tanan ang pilason kag gini nagdangat sa bulungan matapos nagluntad ang pagka-aksidente involvado ang duha ka mga motorsiklo. Ang isa diri ang driver kag ang isa naman backrider sa isa man ka bahin sa motorsiklo nga involved. Natabong insidente mga alas 8 tak na sa gabi kagabigid lamang Mayo 11 sa bahin ni sa Purok Pepsi Barangay Tinampaan, Siyudad Sangkali sa diin ang isa ka Honda Click nga motorcycle nga ini ang ginamaniho ni Lawrence Cortez Imar, 33 anyos sa edad, soltero, residente sa Purok Dongkaan, Barangay Tinampaan sa Siriman nga siyudad. Ang padulong ko tari sa siyudad sa Sagay bangod kay duty niya sunod sa report nga nag-overtake ini siya, pero may nag-overtake pag siya nga isa ka Yamaha Sniper nga 150cc nga motorsiklo ini ginamaniho naman ni ukol naka-restro ini sa kay Anaclito Villaverde Jr. sa Barangay Tinampaan kag ginamaniho ni Andre Jared Villaverde Ikabawag, 19 anyos sa edad, kag backride sini ang gikilala naman kay Jewel Dongcara, 22 anyos, residente man sa amo nga barangay. Suno sa report, nag-igo sa una sa Tambutso kag sa rear portion sang sining Yamaha Sniper o kung nag-igo ang Yamaha Sniper sa sining isa ka Honda Click. Bagay nga ang backrider nga si Jewel Dongcara ang nagtupa action wreck sa simentado nga dalan kadakangkon sa pilas, samtang ang driver naman sang Honda Click ang natumba man kag nakangkon man pareho sa pilas. Gilayon nga responderan sa mga katapos sang rescue team kag ini sila ang gindapatan naman sa unang pagbulong sa bahin sang first aid sa bahin sang Cali City Emergency Clinic. Now sunod sa report nagkarigluhanay naman sila kag hindi gid man sila nga malugbagid ang ila sini nga mga igo, pero gin-recommend sa ila sang doktor amo ang pagpa-x-ray sa ila sinirigatan nga mga pilas. Report gikan sa siyudad sang Cadiz para sa Aksyon BBB. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang regular nga pag-supplement sang life extension na vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa pagganhagan sang pagtuga sang type 2 diabetes nga balatian bala kag komplikasyon sini sa aton nga lawas. Kung sufficiente ang level kadto ang tanang balita ni Akson Nelson Patino kadto kita na sa First District mga ka-aksyon, no? Standby Akson VG Apasible. Dre kita na kay Akson Nelson Patino sa area sang First District. Babae arestado sa kasong paglapaso sang Republic Act 9165 sa siyudad sang San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Akson Nelson Patino. Akson Nelson.
Action Rex, arestado ang isa ka babae matapos ngayon ang nakabaylor sa Republic Act 9165 o kon pag-upot sang illegal nga droga sa gin-isang puwersa sang San Carlos Police kag Subuman Maritime Group kahapon nga adlaw Mayo 11 alas 12 sa odto. Ang pag-aresto sa akusado ang natabo sa Phase 4 Fatima Village, Barangay Rizal sa amo nga syudad. Ginkilala ang arestado nga si Mariel Castellano, 31 anyos, walay trabaho kag residente sang nasambit nga barangay. Pinaagi sa restaurant nga ginpirmahan naman ni Judge Catherine Go, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 59 sa nasambit nga syudad nga napitsahan sa tong Mayo 6 sini nga tuig. Sa karon Action Rex nahunong ang arestado sa custodial facility sang San Carlos PNP. Report gikan sa syudad sang San Carlos, ka-Action News Nelson Patinyo sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Nelson Patinio. Kadtuan ta naman ang balita ni Akson VJ Apasible, isa ka persona sa syudad sang Kabangkalanho ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga illegal possession of drugs, no? Or illegal nga droga, suspect na kuhaan pagid sang ginasuspitsoan drugs. Ay pertino daway kadudlaan ba? Yari ang countdown sa report ni Akson VJ Apasible. Sa detalye sining balita, Akson VJ. Serbihan sang warrant of arrest sa mga katapo sang Cabancalan City Police Station ang isa ka persona angot sa pagbayular sa RA 9165 sa Purok Masinadiahon, Barangay Binikwil, Cabancalan City kahapon nga adlaw, Mayo 11, tuig 2022, tak na alas 2:05 sang hapon. Action Rex ginkilala ining suspect nga mo si March Boy Infante, 33 anyos, isa ka soltero, ginakabig nga street level individual, residente sa Purok Sambag, Barangay 6 sa amuman nga syudad. Action Rex sa pagpamuno ni Police Staff Master Sergeant Arnold Tadiake sang Cabancalan City PNP, ginkandak ang pagpatigayon sa operation agud serbihan sang iya sinimandamiento di aresto nga may criminal case number 2020-9403, 2020-9404, 2020-9405, kag 2020-9405. Ini may petsa nga Marso 25, tuig 2022 nga ginpermahan ni Rodney Magbanwa, ang presiding judge sang branch 61 sang syudad sang Cabancalan. Action Rex sang ginapatigayon ining pagserbe sa warrant of arrest sa nasambit nga sa persona. Nagkuhaan ini siya sang duwa ka mga transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan nagaunod sang shabu kag iban pa nga mga paraphernalia. Action Rex sa karon ang suspect kag ang mga recovery sa aton sining mga kapulisan ang ara karon temporaryo sa kustodiya no sang Cabancalan City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Kag ang ginasuspetsuhan shabu nga nag-recover gikan sa suspect. Action Rex ang may estimated value nga standard drug price nga 6,800 kag nagabugat no gina-estimate nga 1 gramo. So far mo rin nakuha tang balita nagikan sa syudad sang Cabancalan. Ini naman si Action VJ Apasible para sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson VJ Apasible, balita gikan sa syudad sang Kabangkalan, no? Kay sa bordo NN Imalay sa Palamutanon from Barangay Tiling, Kawayan, pwede pilang edad na sang bata, no? Importanteng maka-travel inisla kuno pa Kawayan to Cebu, no? Sige pwede na kung pilang edad sang bata, amo nang pamangkot. Alin Liwe Aloe Himotea, salamat gid from Kaliling, Kawayan, thank you. Allen Loe Himotea. Armando Cabile, sir, salamat gid. Loe G. Di Paula, salamat gid Loe.
Thank you gid. Alin Marlinco, no? Salamat gid Alin Marlinco. Wilma Inocencio Cabarles, salamat gid. Rosalina Arellano Espadero, thank you gid. Thank you so much. Sa mga kaksonta, Aryo, balukang constipation, amon siyang iloy-iloy sang tanan nga mga balatian, mga diseases, mga kakson. Ang constipation, tapnaon siya, mga kakson sang Evergreen Herbal Capsule. Gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration ini o kun FDA, no? Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa ikayong lawas naton mga kakson. Para sa dugang sining kasuran, sarang mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-12645. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod.
Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad no kay sa Bordo NN Imalay okay gina siya no no need na kay 5 years old mo ma-travel pa Iloilos apa Cebu no sige salamat gid sa inyo sini nga pakigupod nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Walmas Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati.